Halos matadtad sang labo ang lawas ang biktima nga gikilala kay Dante Francisco, 44 anyos, sa barangay Saragosa, Banwa sang Bugasong, Antique. Ginatudlo nga sospek ang mag-utod niya Sanday Romeo, 59 anyos, kag Hilario Caman, 49 anyos. Ginpahayag sa mag-utod niya una sila nga ginlabo sang ilang nga pakaisa, rason niya napilasan man sila. Ginatubod pa kung ano gid man ang motibo sang krimen. Dead on arrival ang Lady Rider matapos maaksidente sa kurbada nga dalan sa Barangay 1 Poblasyon, Hinubaan, Negros Occidental. Ginkilalang biktima nga si Mary Grace Pe sang San Jose, Antique. Nakigbahin ang biktima sa motorcycle tour sa Negros Island. Gikan sa Bacolod City ang biktima kaupod ang duha pagid ka mga riders padulong sa Dumaguete. Gintingwaan sang biktima nga hindi mabungguan ang ginasundan apang nadulaan ini sang kontrol kag nakabunggo sa sementado nga porsyon nga nagresulta sa head injury. Anom ka sa ang suspected syabong nakuha sa subject sa buy-bust operation sa Banwa sang Pavia, Iloilo. Arestado si Richard Dean Sanz, 32 anyos ang purok 2. Yara na sa kustodiya sang Pavia Police ang suspect kag magapangatubang sa paglapas ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa Capiz, nagpugo na bilang bago ka direktor sa Capiz Police Provincial Office si Colonel Julio Gustilo bilang talos kay Colonel Canilo Fuentes. Nobyembre 28, 2019 sang ipapanaog ang reassignment sini. Suno sa PRO6, personal nga desisyon ni Fuentes ang paghalin sa Capiz PPO kag nagsaylo sa Caraga Region.